Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sinyo subong tawag siya Lom, Ideal, Udi Parfum. Iyan ni siya ni Gerlaine. Na, kintawag sa nga Laom, botang balon, the man, botang balon, panglalaki siya. Pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka, pag gusto ka. Kag Udi Parfum ni siya, botang balon, lapit sa lawas bago ka masimutan. Mga isa ka braso bago ka masimutan. De, ano ni siya klase nga pahamot. Bali nakatilaw ka na sing almond kag cherry nga dessert, no? Kanamit ni siya kadelisyoso klase nga pagkaon. May lang ginbutangan ni siya iban nga mga nota pareho sing spices kag paha kag sandalwood kay kung hindi basi kaunon ka. De, ano ang iyang mga nota? For the top, we have almond, spices, lavender, bergamot, rosemary, kag thyme. Ang almond, masimutan mo gid siya. Kaginggaan siya sing spices, kag bergamot, kag lavender, masimutan mo, jutay lang. Hindi gid sado kakusog. For the mid, we have cherry, vanilla, incense, kag Bulgarian rose. Ang cherry bala nami gina siya itimpla upod sang amon kaginggaan pagid vanilla para maghumok pagid sa kundi do kanamit na gid sa iya may lang butangan incense no kay basi kaunon kasing imotopad. Kag for the base we have leather, tonka bean kag sandalwood na ang pahagahatag siyang pagkasophisticado kag ang sandalwood nga jutay nga pagkakahoy na ang angay nga temperatura nga para sa iya is between 60 degrees Fahrenheit to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 degrees Celsius to 27 degrees Celsius. So, katamtaman lang nga temperatura. No? Kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may ban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!